Sa number 3, pamuno sa Sugar Regulatory Administration magkausisa sa pagdugo sa presyo sa trading sa kalamay sa nagdigad nga semana. Sa isa ka press statement kinsilig ni SRA Administrator Pablo Ascona na sa ila impormasyon, nadagdag sa 3,000 peso mark ang gina-forecast nga trading price ang kalamay sa nagligad nga semana. Suno kay Ascona, magatutok ang ilang investigasyon sa mga sentral, mga traders ug mga importers para mapatod gud bala may mga abnormality sa ilang trading. May duha ka mga sentral nga ang presyo sa ila kalamay madubo gamay sa 3,000 pesos kag mayara naman sang iban nga nagdagdag pagid sa 2,550 to 2,700 pesos. Suno kay Ascona, ginatutukan karon sa SRA kung ano ang posible nagtugas ang price depression. Humalin sa Pebrero, napabilin ang presyo sa 3,000 pesos o kung 60 pesos sa kada kilo sa farm gate raw price kag 85 pesos sa kada kilo sa refined retail price sa Metro Manila. Suno kay Ascona, ginaduso nila ang 3,000 peso price bangod para sa ila ini ang presyo nga nagakabagay. Suno naman kay Governor Eugenio C. Lacson, sa 3,000 pesos makaginansya na ang farmers kag kun magdubo pa diri mayara sang iban break even lamang. Pasalig ni Ascona nga sila ang magapatod sang sini nga hitabo.